Mga kauturan, mayong adlaw tanan. Nagapasalamat man kita sa Ginoo siningit iyon. Din kita makaupdanay sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Marcos kapitulo 10 halin sa 35 pagkadto sa 45. Kagang pulong sang Dios naghambal sa gisubong sini si Santiago kag si Juan nga mga anak ni Zebedeo nagkadto kay Hesus kag nagsiling sa iya, "Manunodlo, may luyag kami kuntani nga pangayoon sa imo." Si Hesus nagsabat sa ila, "Ano bala ang luyag ninyo nga himuon nakon para sa inyo?" Nagsabat sila, "Kung maglingkod ka na gani dito sa trono, sa imo mahimayaon nga ginharian, palingkura kami upod sa imo, ang isa sa imo tuo, kag ang isa sa imo wala." Si Jesus nagsiling sa ila, "Wala kamo makahibalo kung ano ang inyo ginapangayo. Sarang bala kamo makainom sa kupa nga akon pagaimnan? Sarang bala kamo makapabautiso subong sang pagbautiso sa akon?" Nagsabat sila, "Makasarang kami." Si Jesus nagsiling sa ila, "Matuod gid nga magainom kamo sa kupa nga akon pagaimnan, kag pagabautisuhan kamo subong sang pagbautiso sa akon. Pero ang paglingkod sa akon tuo o kung sa akon wala, hindi akon ang paghatag sini. Ang Dios nga Amay amo ang magahatag sini nga mga sa iya mga ginamanan." Sang pagkapati sini sang napulo ka mga gintuton-an, naakig sila kay Santiago kag kay Juan. Gani ginpatawag sila tanan ni Hesus kag ginsingganan, "Inyo nay baluan nga ang mga ginakabig nga mga pangulo sa mga tao may gahom sa ila mga sinakupan, kag nagapagusto lamang kun ano ang ila himuon. Pero hindi amo ini ang para sa inyo. Sa baylo sini, kung ang isa sa inyo loyag mangingamhanan, dapat sila manginsulugoon ninyo. Kag kung ang isa sa inyo loyag magpangulo, dapat siya manginulipon sang tanan. Kay bisan pagani ang anak ng tao, wala magkariagod alagaron, kundi sa pag-alagad kag sa paghatag siyang kabuhi sa pagtubos sang madamo nga mga tao." Ini amo ang pulong sang Ginoo. Kagaton suliton mga kaundan sini, kagatagan ako naton sang pagtulunan ini para man sa aton mga kabuhi sa sinigid nga tion. Aton dumtumon nga may duha ka ginarian nga ginahambal sang pulong sang Ginoo, ang ginarian sang Dios dito sa langit kag ang ginarian nga kalibutanon nga diri lamang sa duta o kon sa aton nga kalibutan. Kag ang pangulo sang kalibutanon nga ginharian o kon ginharian nga ari diri sa duta amo nga dapat ikaw may power kung ikaw nga pangulo. Ara gid ikaw sa mataas nga posisyon. Kagangiban nga mga tao under sa imo, dapat nga sila magasunod kung ano ang imando sang pangulo diri sa duta. Kag kung kaysa ang pangulo naton diri sa duta gusto nga ang tanan niya nga mga sakop makontrol niya, kontrolado niya. So ara siya sa power, under niya ang mga tao,
kag dapat kontrolado niya ang tanan nga tao agod magtuman kung ano ang iyang sugo. So ang aton mga leaders diri sa duta, kunara ka nag-istar sa barangay, ti kinatawag naton ang aton pangulo baryo captain. Kunara kita sa Banwa, ang pangulo sa Banwa ginatawag naton nga mayor, kag ang sunod sa iya ang vice mayor. Kunara ikaw sa probinsya, ang pangulo gobernador, kag ang ikaduha nga pangulo amo ang vice gobernador. Ti kon sa bug-os nga pungsod ang nagapungko nga pangulo ginatawag naton nga presidente, kag ang sunod sa iya nga pangulo amo ang vice presidente. Kag ina nga mga pangulo naton diri sa kalibutan may gahom kag gusto nila nga ang mga tao sa idalom nila o kon under nila kag kontrolado nila ang mga tao. Pero sa ginarian niya sang Dios, ang style ni Kristo kon leadership ang paghambalan, kon pagpangulo ang paghambalan, ang ginhambal iya sang Bible suno sa ginatudlo sa aton nga mangin pangulo sa ginarian sang Dios o kon ginarian sang langit. Amo ang pagpaubos sa aton kaugalingon. Hindi nga ang leader sa ginarian sang Dios amo ang gamhanan, kaggamhan niya ang mga tao. Ang inatudlo iya sang Dios sa mga leaders under kay Kristo, ginatawag nga pangulo sa ginharian sang langit, nagapaubos siya sa iyang kaugalingon, kag ginakabig niya ang iyang kaugalingon nga siya sulugoon sang mga tao. Kung ang leader iya sang kalibutan dapat may gahom siya, kag kontrolahon niya ang tanan ng mga tao, ang leader iya sa ginharian sang langit dapat magpaubos siya kag mag-alagad sa mga tao. Amoy na ang ginhambal sa Mateo 18:4, ang mga apostoles ni Jesus Christ nagpamangkot sa iya kon sinugid ang gamhanan sa ginharian sang langit. Si Kristo nagkuha sang isa ka bata, kag ipagtindog niya ang bata sa tubangan sa iya mga apostoles, kag naghambal siya kon bisan sino sa inyo nga gusto mangindako o kon kamhanan, dapat magpaubos siya sa kagalingon katulad sini nga bata. Kag siling ni Kristo, dapat ina nga leader mag-aalagad sa mga katawhan, magpaubos kag mag-aalagad sa iban nga mga katahon. Kung sa aton pag natudlo sa Bible, sa mga leader sa ginarian sang langit, amo ini, ang una nga dangpan sina nga leader amo ang Dios. Amo na ang number 1. Amo na ang Bible nagasiling pangitaa una ang ginharian sang Dios. Amo na ang unahon niya. Kung gusto siya mangin leader sa ginharian sang langit, dapat unahon niya ang Dios. Ikadua, mga tao. Amo ini ang siling sa Bible. Igugmaon nimo ang Dios, kag igugmaon man nimo ang imong isig ka tao. Ikadua, igugmaon mo o kon alagaran mo ang mga tao. Kag ang katapusan sa imong kaugalingon, ikatatlo na ang aton kaugalingon. Una-una ang Dios, ikadua mga katawhan, alagaran sa mga leaders, kag ikatatlo siyang kagalingon. Igugmaon naton ang Dios, igugmaon maton isig katao, subong sang aton paghigugma sa aton nga kaugalingon. Amoy na ang matinaw
nga ginatudlo sang Bible sa aton. Kung sino ang gusto nga mangin gamhanan kag leader sa ginarian sang langit, dapat ang iyang kagalingon ara sa ulhi. Kung sino ang gusto mangin leader sa ginarian sang Dios, unahon niya anay ang Ginoo, sunod iyang kagalingon, kag ang katapusan ang iyang kagalingon. Kung sino siling sang ni Kristo ang gusto nga mangin una, mangin ulhi si anay, dason magaalagad siya sa Ginoo kag sa mga tao. Dintre sa aton ginbasa, balik kita sa aton ginbasa sa Bible, may duha ka maglutod, si James kag si John. Nagkadto sila kay Jesus Christ, kag ginhambalan nila si Jesus Christ. Sinilin la may pangayoon kami sa imo, nga gusto gitani namon nga ihatag nimo sa amon. Siling ni Jesus Christ sa ila mo ini, ano ang gusto ninyong ihatag nakon sa inyo? Siling sa duha ka magulutod, si James kag si John, nyatani kung magpungko ka na sa imong ginarian, ang isa sa amon magapungko sa imo, sa imong too, kag ang isa sa imong wala. Kung magpungko ka na sa imong ginarian, sa too ang isa, sa wala ang isa. Kung sa aton pa ginapangayo nila ang mataas nga posisyon sa ginarian sang langit, kung magpungko na si Kristo sa iyang ginarian. Kung sa pungsod pa naton, siling ni James ag ni John, ang isa sa amon presidente, ang isa vice president. Keti magulang man si James, manghod man si John, siguro ang gusto sila silingon kay Kristo, nga kung magulang si James, presidente, magpungko sa simong too. Kag si John iya kay manghod, sinyati vice president lang kuya. Amo nang mataas nga posisyon nga ginapangayo nila kay Kristo. Gusto sila nga mangin ara gid sa mataas nga posisyon. Kag ang ilang una-una, agod ma-under kag makontrol nila ang iban nga mga katawhan. Kag si Kristo nagsabat sa ila. Siling ni Jesus Christ sa sining magulutod, wala gid kamo kaintindi sang inyo ginapangayo. Okay, daw medyo lain ang sabat ni Kristo sang ila ginapangayo. Pero ginhambalan sila ni Kristo sang maayo nga istorya agod nga ilang mahangpan kung ano ang ila ginapangayo. Okay, ang siling ni Kristo nga daw medyo malayo sa ilang ginapangayo amo ini. Siling niya, makainom bala kamo sa kopa nga akon ginaimnan? Kag sarang bala kamo makapabautiso sa akon bautiso? Wala sila kaintindi kung ano ang buot silingon ni Kristo, pero naghuo sila nga duha. Siling nila, hoo, pwede kami makainom sa kopa nga imong pagaimnan, kag pwede kami makapabautiso sa imo nga bautiso. Ang kopa bala na ilang daw tasa nga ginimna naton sang kape amo na ang nasilindri nga kopa sa Bible. Wala nila ini maintindihan, pero nagahuo lang sila sang mga bagay nga wala nila nahangpan. Aton ini intindiyon maayo ang ginasilin ni Kristo nga kopa kag bautiso niya. Ang kopa diri nga pagaimnon ni Kristo, amo ina ang tanan nga pag-antos nga pagaagyan ni Kristo sa iyang pagpalansang didto sa cross. Ang sulod sang kopa nga makita dira amo ang tanan nga pag-antos ni Ginoong Jesucristo nga iyang atubangon sa tion nga siya na
mahukman sa kamatayon didto sa cross. Tilawan naton pagbasa ang isa lang ka verse kag ini nagahatag sa aton sang paathag kung ano ang mga bagay nga pagaantoso ni Kristo. Ang Marcos Kapitulo 10 kag ang versikulo 34 nagsisiling, ila siya, katatong pas Kristo, yagutaon, duplaan, bunalon, kag patyon. Pero sa tapos ang 3 ka adlaw, pagabanhawon siya. O aridre ang naminsyunar nga tanan nga pag-antos ni Kristo. Sang wala pa ginlansang si Kristo dito sa cross, damo na nga daan nga pag-antos. Yagutaon siya sang mga tao. Ining mga tao na tawag nga hintil. Ang mga hintil magayaguta sa iya. Okay. Ang naghatag sang sentensya nga si Kristo ilansang sa cross, amo ang mga elders sang mga Hudiyo o kung Israeli noon, ang high priest sang mga Israeli noon, kag ang mga manunudlo sang kasuguan, sila amo ang nagsintensya nga patyon si Kristo. Sa tapos nga nasintensyahan, gintulod si Kristo sa mga kamot sang hintil, mga soldado nga mga Romanhon, kag dito ginpaanto si Kristo sa tong tiyon bisan pa wala pa ang akto nga paglansang siya sa cross. Ang siling diri sang aton balaan nga sulatan, yagutaon siya sa sini nga mga tao. Si Kristo ginpakapot nila sang kahoy, kag ginbutangan nila sang purong-purong nga korona siyang ulo nga may tunok, kag nagayaguta sila, nagaluhod-luhod sila, kag nagsinggit sila, dalayawon ang hari sang Hudiyo. Pinaina nga mga pululungon, yaguta kay Ginoong Jesucristo. Ang pulong padre, ginduplaan nila si Kristo. Grabe na nga insulto sa kabuhi sang aton manuluwas. Damo nga klase sang dupla. May araman niya dupla nga daw lapuyot. May araman nga dupla nga medyo tinaw jutay. Amot ano nga klase sang dupla ang ilang gindupla kay Kristo? Basi sobrabla kalapuyot. Kag ang nagdupla way pagid kapang toothbrush. Di grabe ginaya nga pag-antos ang ginhatag nila kay Jesus Christ. Kag siling sang Bible, ginabunal nila si Kristo. Ginahanot nila bla ang lobid nga ginahanot nila. Ang punta may talon nga sansalon kag butilya. So kung hanot mo na, nagapilit na sila sa panit as sa sunod dala. So grabe. Ang paghanot kay Kristo sang lobid, may matalom nga sansalon sa punta sang lobid. Amo na nga damo pilas ang lawas ni Kristo sunod tungod sina. Kag sandito na si Kristo sa bukid ginalansang siya ang kamot kag ang tiil sang dalagko nga lansang, kag agawog nga sigurado pagid nga si Kristo patay na, ila ginbuno sang bangkaw. So pagbuno sang bangkaw, nadetermina nila nga si Kristo patay na gid. Amo na ang ginsiling sang Bible. Siling ni Kristo, makasarang bala kamo sa pag-inom kung sa aton pag-antos sang kopa nga akon pag-iimnon. Siling sang dua, sarang kami. Sarang bala kamo makapabautiso sang bautiso nga pag-aibautiso sa akon. Ang sabat sang dua, sarang kami. Ang bautiso nga ginasiling ni Kristo, amo nang iyang kamatayon kag paglubong. Kay man ang bautiso sa tubi, tusmaw sa tubi o kun lubong sa tubi. So amo nang resulta niya, lubong iya pero sa duta nagahambal sang kamatayon. Ti siling sa duwa,
pwede man sila amo nang siling nakon nga ining duha ka magulutod nga nagpangayo sang labing mataas nga posisyon nga ilang pagapungkuan wala makaintindi. Siling ni Kristo, wala kamo makaintindi sang inyo ginapangayo, sarang bala kamo makainom sang kupa nga akong pag-iimnan, sarang bala kamo makapabautiso sang baptiso nga para sa akon. Siling nila, oo, wala sila makaintindi. Inang tanan pag-antos, paglubong, tapos nga si Kristo mapatay. Kagang siling sa Bible, pero sa ikatatlong adlaw, mabanhaw man ako. So nagapangayo sila sang mataas nga posisyon, kag siling ni Kristo, wala kamo makaintindi sang inyo ginapangayo. Ang sugpon sa to, kagini makita sa 41, pagkadto sa 44 nga ato naginbasa, akon lamang ihambal, ang mga iban nga mga disciples ni Jesus Christ nakabati kung ano ang ginapangayo ni James kag ni John. Nabatian nila ang sugilano ni Jesus Christ kag ang duha ka bag-utod nga nagpangayo sang mataas nga posisyon kung si Kristo magpungko na siyang ginarian. Ining napulo nga nakabati pertigid ang silabos ang ilang pagkaakig. Mga utod, siguro tanaw naton abi. Kung sa inyong pamatiyag nga naakig sila. Anong naakigan nila? Grabe gid kaakig nila pagkabati nila nga nagsiling si John nga kung pwede ang isa sa amon sa imong nga tuo, ang isa sa imong wala. Pagkabati nila, pertigid ang kaakig nila. Ano ayan nakigan nila? Siguro, para sa akon, pertigid ang ilang kaakig, kay man interesado man sila nga magpungko sa mataas nga posisyon. Pero daw maunahan sila sa duwa. Kay nagpangayo na to iya, kay Kristo sila iya wala pa. Silang balitayagon, daw maunahan kita ho. Daw ma-under kita ni James kag ni John. So amo na nga nagpangakig sila. So anong ginhimo ni Kristo? Gintipon sila. Ang 2 plus 10, 12 na sila. Gintipon sila kag ginhambalan ni Ginoong Jesucristo. Mang maayo siguro, tanahon ginaton ang aton Bible para ma-refresh sa aton una-una kung ano ang ginhambal ni Jesus Christ sa ila. Siling ni Jesus Christ sa ila, amo ini, sang pagkapati sinisang napulo ka mga gintutunan, naakig sila kay Santiago kag kay Juan, nga di ginpatawag sila tanan ni Hesus kag ginsingganan. Inyo na baloan nga ang mga ginakabig nga mga pangulo sa mga tao may gahom sa ila sinakopan. Kag pagusto lang kung ano ang ila himoon. Are ang laygay ni Kristo. Pero hindi amo ini ang para sa inyo. Sa baylo sini, kung ang isa sa inyo luyag mangin gamhanan, dapat siya mangin sulugoon. Kag kung ang isa sa inyo luyag mangin pangulo, dapat siya mangin ulipon sang tanan. So, ang ginhambal ni Kristo sa ila, kag amo ini ang laygay sa ila. Sinin nila pamatilin Kristo, pamati kamo. Ang gusto sa inyo nga mangin gamhanan, dapat siya mangin sulugoon. So sa ginharian ng isang Diyos, ang Pangulo sulugoon sa mga tao, idalom niya, hindi nga gamhan, kag kontrolon niya
kundi ang Pangulo amo ang sulugoon kag magaalagad sa mga tao. Baliskad ang ginhambal ni Kristo sa ilang ginapaabot. Ang ila ay ginapaabot nga kung Pangulo ka, dapat ikaw ang may gahom kag imo kontrolon kag under nimo ang mga tao. Sili ni Kristo hindi. Kung ikaw Pangulo, ikaw mag-alagad sa mga tao, subong sulugoon. Siguro kung nahangpan naton ini, kag amo ini ang aton practice nga paghimuon, exercise naton ini nga kamatuoran, da wala na guro ang mga leaders gusto mag-leader, kay mag-leader ka, sulugoon ka gali sa mga tao, sili ni Kristo. Pero amo ini ang plastada sa ginatudlo ni Jesus Christ. Kung sino ang gusto nga mangin Pangulo, hindi nga gamanya mga tao, kundi siya nga Pangulo, amo ang mag-aalagad sa mga tao. Mangin sulugoon siya sa mga tao. Kag isa pagid ka term nga ginagamit sang Bible amo ini, sili niya kung sino ang gusto nga mangin Pangulo, siling ni Kristo sa ila, dapat nga mangin ulipon. Dua ka pulong diri, sulugoon kag ulipon. Ang ulipon mas grabe pag iniya kaysa sulugoon. Ang sulugoon katulad lang na balas ang isa ka tawo nga casual lang iya, hindi gid permanente. Kung ang amo may ipaobra, tawgon lang siya kag paubrahon. Tapos yan siyang obra, pwede siya makapauli. Hindi siya permanente. Sulugoon lang siya. Tawgon lang siya kung may isugo. Pero ang ulipon niya, full-time gini siya. Ara gina siya daya. Sulugoon siya, ulipon siya. Sang iya nga amo. Kag tanaw naton ang background sini nga istorya. Kay man ang mga Hudiyo sa Old Testament, may ara na sila nga ginatawag nga ulipon. Ang ulipon iya, ginabakal ina nila, may merkado, ang mga Hudiyo, diin ginabutang dito, natipon dito ang mga ulipon. Kag kung ikaw gusto magbakal, makadto ka to sa merkado sang mga ulipon. Mapili ka to, kag baklon mo, kag dalon mo sa imong balay, permanente na nga imong ulipon, kay man ginbakal nimo. Amo na dire nga may duha ka pulong. Ang siling na sang Ginoo, kung sino sa inyo ang gusto nga mangin gamanan, dapat siya nga mangin sulugoon. Tawgon mo lang siya, kag ipahimo kung anong gusto mo nga himuon. Pero siling ni Kristo, kung sino sa inyo ang gusto nga mangin Pangulo, leader, dapat siya nga mangin ulipon, permanente nga sulugoon. Amo na ang ginatawag nga ulipon. So, lain baliskad sa aton kahimtang subong sa aton pagpangabuhi, kung ginharian sang luta o kung sang kalibutan, lain sa ginharian sang langit. Sa ginharian sang langit, ang labing gamhanan, amo na ang ginatawag nga ulipon. Kag kung gusto nimo nga mangin Pangulo, dapat mabalaan nimo nga sulugo o kung ulipon ikaw sang mga tao, nagaalagad ikaw sa mga tao. Kaga siling ni Kristo amo ni, nga tanawa bala ninyo, tanawon ta ang 45, ginhimo ni Kristo nga model ang iyang kaugalingon. Siling ni Kristo, kay bisan pagani ang anak sang tao, wala magkari, agud alagaron, kundi sa pag-alagad, kag sa paghatag sa iyang kabuhi, sa pagtubos sang madamo nga mga tao. Siling ni Kristo, tanawa bala ako, amo nang gusto niya. Ako nagkari sa pag-alagad kag paghatag sang akon kabuhi agud sa pagtubos o kung pagluwas sa mga tao.
Kung si Kristo aton nga master, aton agalon, kung si Kristo amo ang aton Ginoo, ang iyang ginhambal nga siya nga aton agalon kag Ginoo, nagpaubos siya siyang kagalingon, kag nag-alagad sa aton, paagis pagtugya niya, siyang kabuhi sa pagpalansang dito sa cross, agud nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Kagamuna ang model nga ginhatag ni Kristo sang una sa aton subong. Ang Pangulo, katulad man kay Kristo, dapat siya magpaubos kag mag-alagad sa mga tao nga iya ginaalagaran. Sa Pilipos 2, halin ini sa 3, pagkadto sa 4, naghambal man si San Pablo sang subong sini. Siling ni San Pablo, hindi kamo batyag sa inyong kagalingon. Hindi kamo magmaiya-iyahon o kon magpadayaw-dayaw sa inyo kagalingon. Kundi magpaubos kamo sa isa kag isa, kag hindi kamo maghuna-huna nga labaw kamo sa iban. Pangitaan ninyo ang kaayuhan sang iban, kag hindi lamang ang inyo kaugalingon nga kayuhan. Hupti ninyo ini nga panghuna-huna, nga iya ni Kristo Isos, bisan siya Diyos, wala siya magpamilit nga magpabilin katupong sa Diyos. Sa baylo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Siling ni San Pablo amo ini, hupti ninyo ini nga huna-huna, katulad sang huna-huna ni Ginoong Kristo. Si Kristo nagpaubos siyang kaugalingon. Kag si Kristo, wala niya ginahuna-huna ang iya lamang kaayuhan. Ano ang ginahuna-huna ni Kristo? Ang ginahuna-huna niya ang aton kaayuhan. So sinya dapat man kamo, amo sina, kamo nga mga leaders, dapat nga huna-hunaon ninyo ang kaayuhan sang iban nga tao, pagi sa inyo nga pag-alagad sa ila. Amo nang ginsiling nakon model nga klase sang leaders nga gusto ni Kristo nga magpangulo labaw sa tanan sa ginharian sang Dios. Ang espirituhanon nga mga tao, nga mga leaders, Dios non nga mga leaders, nagapaubos siyang kaugalingon katulad kay Jesus Christ. Kag ini nga mga leaders, ginatanaw niya ang kayuhan sa iban nga mga tao. Kag ini nga mga leaders, nga mga Diyos nun, nagaalagad sa mga tao nga iyang mga ginsakpan. Hindi nga gamhan niya, kag kontrolon niya ang mga tao, kundi ang mga tao iyang alagaran, kag iyang hatagan sa mga bagay nga mga maayo. Amo ina ang maayo nga leaders nga ginahambal ni Kristo, mga leaders nga mga Diyos nun, leaders sa mga ginharian sang langit. Gini nga pagtulunan, hindi lamang igo nga aton pagapamatian, kundi i-practice naton ang mga ginatudlo sa balang nga kasulatan para sa aton tanan. Mga kauturan, madamong salamat. Nagsining ation, magapangamuyo kita sang malipot kidlang. Ginoo, salamat sa imong mga pulong, nga hamon gin pamalandungan subong, kag nakita namon ang maayo nga mga leaders nga imo man gusto nga amon pagasundon. Kag nagapangamuyo kami, nga ikaw gid amo ang magpakamayo sa amon tanan. Tandugon nimo ang amon mga kabuhi, bantayan nimo kami, tipigan nimo, ipahilayo kami sa mga disgrasya, tudloi kami sa pagpaubos sa imo,
kag pagsunod sa imong kabubuton. Inay ang amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen.